Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo. Kagaya ito ng mga top stories of the day. Today's June 20, 2025, Biyernes nga adlaw. Malapit sa 5 ka pesos kasaka sa bilis ang diesel, ginapabot next week. Transition team sa Bilites Kagasataya Administration nagpatigay na sang turnover sa mga dokumento. Alkalde sang Calatrava giklaro nga hindi niya gun sang gipatay sang NPA nga persona kundi isa ka JO sang banwa. Lalaki pilason sang marumpagan sang pader sa gina-renovate nga bodega. Kag sa good vibes, ang Alcatraz ko ng maximum security penitentiary sang US adto lagawan ta sa tripping ni Romain. Kag hybrid athletes ang aton kilalahon sa bida sang liga. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, wala sang bagyo pero mabubo sa gihapon ang ulan diri sa isla sang Negros. Gina-forecast ang pag-asa nga wala sang low pressure area kung bagyo nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa masunod nga 5 ka adlaw. Ang ITCZ ay nagaapekto sa Mindanao samtang ang easterlies naman o kunang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang nagaapekto sa Kabisayaan. Mainit ang panahon sa Visayas pero ang Western Visayas kag Negros Island region maka-eksperyensya sang pag-ulan. May sa aga o kung sa hapon o kung sa gabi parehas na lang diri sa Bacolod sinigid lamang nga hapon. Ini naman ang dalasang localized nga thunderstorm. Sa number 9, Office of the Civil Defense sa Negros Island Region ang padayon sa pag-set up sa mga tulda sa Kabakungan National High School sa masulog na extension. Patag ni OCD&IR Director Donato Sermeno III, wala sila nadayon sa Mansalanao. Ganigin pa kamaayo nga sa Kabakungan National High School magpahamtang sa mga tent. Ang mga tulda ang ginhanda para sa mga evacuees ang barangay Kabagnaan nga tubtub sa karon nagatinir sa gihapon sa mga classroom. Suno kay Sermeno, kuntani June 16 pa nahawanan ang mga classrooms sang tagsa ka mga eskwelahan sa mga evacuees. Sa La Castellana National High School, Senior High School, damlag pa report nga may 259 ka mga pamilya o kun 815 ka mga persona nga nagatinir. 12 ka mga classroom ang ginatugutan anay sang DepEd nga tiniran. Sa junior high school naman damlag pa report nga may 372 ka pamilya o kun 1,147 ka mga persona nga nagatinir. 11 ka mga classroom ang ginagamit pa sang evacuees. Kag mismo sa La Castellana Elementary School sulod sa DepEd, may 2-3 ka mga classroom nga ginagamit sang evacuees nga senior citizen, nagabusong kag mga PWD. Ginapaabot nga ang mga evacuees ang Kabagnaan ang masaylo sa mga tents. Suno kay Sermeno, may mga OCD tents man nga napahamtang sa mga o kung nag-okupado na sang 124 sa La Castellana kag 4 naman sa La Carlota. Ini naman nga mga tents ang yara sa sulod sa mga covered courts tungod nga tig-ulula na may pending nga request para sa mga folding beds bangod may kabudlayan man ang salog sang mga tents. May sakulin nga ginapanghatag bilang dugang nga proteksyon gikan sa ulan. Para na sa sinoser nga mga evacuees? Mga taga-Kabagnaan kay sila gidyan nga ng biga. Huwag itong balikan. Within 6 kilometers sila. Ang Ato pa sila gyapon sa sa may senior high kag junior high. So that means, sir, eventually, from the senior high and junior high, they will be transferred to the Mabuhat sila. Ay, okay. Para naman yung makakomply kami nga ma-vacate naman ng mga classrooms. May deadline na, sir? Supposed to be before June 16 dapat tanan o galing may consideration man ginatag ang DepEd na maka-extend gamay. So ang target tamon tani sa within 1 week o galing ang sa Mansalanao to wala na dayon ang ang transaction.
Sa number 8, Department of Education nagalaom nga masubrahan o kung matupungan ang kadamuon sa mga enrollees sa nagligad nga school year. Sunod sa kay Almir Cesar Diquinia, ang Information Officer sa DepEd NIR, sa ilang quick count 81.8% kundi paanggid sa nagligad nga enrollment ang tigayon nga naka-enroll. Nagakasayuran nga 1,091,303 ang enrollees as of June 18 nga quick count. 1,321,372 ang projected enrollees sini nga school year. Patag ni Diquinia, paragon man sa karon ang enrollment kag ini ang tubtub sa June 30. Paragon pa man ang consolidation sang datos labi na sa mga bag-ong porma nga DepEd NIR, gani sila ang nagapadayon sa pag-coordinate sa DepEd Region 6 kag 7 para mag-collate ang data. Gani positibo ang DepEd suno sa kay Diquinia nga magasaka pa ang kadamuon sang enrolled students. Since mayroon pa man kita late enrollees nga nagasinulod, so we're expecting that number to rise pa man. Sir, what could be ang factor, sir, nga nag-affect, sir, nga though it's like 81, though it's like more than 10% or 20% almost? Current factors, wala pa kita actually nakanoda, Miss Barbs, as to what could possibly be the reason kung amo ng turnout sa ating enrollment. But then, our projected for this school year supposedly is 1,321,372. So that's our projected enrollment, and we're hoping nga ma-reach kita naton or at least ma-reach if not mag-go over kita sa ano. Sa number 7 naman, sa Baguio City, sa kalalaki nga nagasakay sa motorsiklo ang patay matapos matumba ang iyang motor sa dalan. Patay ang isa kagikilala kay alias George matapos matumbang iyang motor sa National Highway sa Puro Cosmos, Barangay Kalumbangan, Baguio City, pasado las 10 ang kagabi. Ang motorcycle rider, ang residente sa J.R. Torres Village, Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, hepe sang Baguio City PNP, pabalik na sa Bacolod ang biktima sang nadulaan sang kontrol sa iyang motor kag natumba sa dalan. Nalampos ang iyang ulo sa dalan kag ginhingagaw padala sa ospital pero gideklarar nga dead on arrival. Sa number 6 naman, sa Bacolod City, sa kalalaki pilason matapos matumbahan sang pader sa gina-renovate nga bodega. Giningagaw dala sa ospital ang isa ka lalaki kaging kilala kay Nognog, ang contractor sa gina-renovate nga bodega para himuon nga kalan-an sa likod nga bahin sang Golden Fields Commercial Complex sa Bacolod City kay nasang udto. Sunod sa security sang construction site, naabtan niya na lang nga wala na sang animo ang biktima matapos matumbahan sang dingding sa may banyo dampi sang building. Ginahibalo pa kung ano ang natabo kag kun nga natumba ang dingding. Ang biktima ang ginasiling nga residente malapit lang sa lugar sang insidente man. Ginausisa pa sang PNP ang amo nga insidente. Sa number 5, Mayor Era sang Banwa sang Calatrava nagpatag nga hindi niya guns ang persona nga ginpatay sang NPA kundi isa ka job order casual sang Banwa. Ginako sang New People's Army ang pagpatay sa kay Leonardo Nepalar alias Tulindoy. Ginadigar sang NPA nga guns sang alkalde sang Calatrava nga si Mayor Marilyn Era si Tulindoy kag nagaserbi man nga informant sang Army gani ilagin silutan. Gin panginwala sang Army ang alegasyon kag sang Mayor. Sa statement kag ginpagwa ni Mayor Era, isa ka job order employee ang ginpatay sang NPA sa idalom sang Municipal Risk Reduction and Management Program humalin pa man sadto sang indi pa sa alkalde. Miyerkules ang gabi, isang ginpaulanan tiro sa Spur 2 barangay minapasok ang biktima. Sa investigasyon sang Calatrava PNP, ara sa gawa sang iyang balay ang biktima o pudang niya sining utod sa may nag-abot nga 4 ka mga armado nga persona kag ginpaulanan sa tiro nga iya ginkamatay. Sa number 4, pag-turnover sa tungasang administrasyon ni incoming Mayor Greg sa taya kag incoming Congressman Alde Benitez ang ginpatigayon na sa may Bacolod City Government Center. Sa pagpanguna sa Department of the Interior and Local Government, matawhay nga ginbato ni Attorney Mark Mayo
nga pamuno sang transition team ni Mayor-elect Greg Gasataya. Ang mga dokumento gikan sa transition team ni outgoing Mayor kagkaron Congressman-elect Abby Benitez sa Mayor's Office sa Bacolod City Government Center sinigid lamang nga hapon. Nagpasalamat si Mayo sa masulhay nga seremonya sa tuyo nga masuguran ang natalana nga pagpangalagad sa masunod nga administrasyon. Ginpahayag ni Mayor-elect Greg Gasataya nga bangod sang maayong working relationship kag ginpasalig niya nga mapadayon kag ma-improve pa ang mga nasuguran nga mga programa sang tinalikdan nga administrasyon. Samtang sa Hunyo 25 natalana ang State of the City Address ni outgoing Mayor Benitez. Pagasundan ini sang mass oath-taking sang elected city officials sa BCGC sa Hunyo 28. Sa number 3, ginakilala sa probinsya ang madasig nga pagpatuman o kung pagpapanaog sang EMB6 ang cease and desist order batok sa palm oil plantation nga kumpanya. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagsilingman nga ila ginalauman ang lubos nga kooperasyon sang Hacienda Asia Plantations Incorporated o kun Happy. Ginapaabot sang gobernador nga magpatuman sang tikang ang kumbuyahan nga nag-ooperate sang palm oil plantation nga magpatuman sang tikang para masabatman ang mga concerns ng stakeholders sa ilang nga ginapatuman nga mga aktibidades. Gisiling naman ni Cantonese Mayor Ray Ruiz nga ginapahibalo niya ang Happy nga kung gipahibalo na siya sang Happy nga naguntat na sa tanan nga mga earth moving activities ini pero nagapadayon ang pagpananom angot sa palm oil plantation. Sa sulat nga ginpadala sa probinsya sa Happy, damlag pa suno kay Governor Lacson ang kasubong nga ginpauntat ang sang kumbuyahan ang ilang mga earth-moving activities sakop sang Integrated Forest Management Agreement o kun IFMA area. Kung ginapakuha sila sang Environmental Compliance Certificate, antes pa man sila magpadayon sa ilang plantation establishment activities. Ang cease and desist order gagin pagwa sa probinsya naman may kaangtanan sa mga quarry activities ang kumbuyahan nga nalakip sa scope sang Provincial Mining Ordinance suno sa gobernador. Ang CDO sang EMB6 sa Happy ang nagamando sa ila sa pagpuntat sa ilang quarry operations, road construction kag iban pa nga mga activities. Nagkontak sila pero ang ginontak lang nila yung mga earth moving. Siyempre sige mas nila yapon niya planting. Kasi narasari nila. So, pardo mo ng report sa akon sa Mindroco. Sa number 2, natalana nga pagpasaka sang plete sa marason nga semana, hindi iya pag-ipatuman sang transport sector diri sa Bacolod City. Natungod sang padayon nga pagsaka sa presyo sang produksyon sang petrolyo, ginanunsyo ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Chofilo Guadis III ang posible nga pag-approve sang piso nga provisional increase sa bulan sang Hulyo. Pabor diri ang mga consolidated kag modernized jeepney organization pero hindi naman ipatuman sang grupo sang Bakod Manibela. Gisiling ni Bakod Chairman Rudy Catedral, yara sa 11 pesos ang regular nga plete sa traditional jeep kag masyado nakabugat ang duga nga saka ilabi na sa mga estudyante. Kung maaprubahan mangin 12 pesos ang plete sa jeep sa kada first 5 kilometers kag may duga nga piso kag 50 centimos naman sa kada masunod nga kilometro. Yes, kay balaan man naton nga daan kag balik klase subong dako ina nga problema sa aton ginikanan sa mga aton kag yadi pa na kag dako na yang nga bagay ang piso sa mga pigado nga mga estudyante naton na Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, mga motorista magpatughong na. Kay man, sa marason nga semana, may big time nga saka sa bilis sa produkto petrolyo. Bilis ang diesel, magasaka sang malapit sa 5 pesos kada litro. Nag-anunsyo na ang Department of Energy nga mahimo magsaka sa malapit sa 5 pesos kada litro ang presyo sang diesel sa marason nga semana dala sang padayon man nga saka sang bilis ini sa world market.
Sunod kay Assistant Director Rodela Romero, DOE Oil Industry Management Bureau Director 3. Kuni base sa 4 kaadlaw nga trading, ini ang mangin saka sa bili sa produkto petrolyo sa Martes ang aga. Take note, ang gasolina 250 tubtub 3 pesos per liter ang isaka. Ang diesel 4 pesos 30 sentimos tubtub 4 pesos kag 80 sentimos kada litro. Ang kerosene 4 pesos kag 25 sentimos tubtub 4 pesos kag 40 sentimos kada litro. Sunod sa DOE, ang presyo sang diesel ang nagsaka man sa malapit sa $3 per barrel sang Miyerkules kag Huwebes. Ang Pilipinas ang nagakonsumo sa may kapin sa 32 million liters a day sang diesel, samtang 23 million liters a day naman sang gasolina. March 2022 sang ulihi nga naglabot sa 5 ka pesos ang saka sang bili sang diesel sang ginban ni ana US President Joe Biden ang pag-import sang Russian oil, liquefied natural gas kag coal sa Estados Unidos. Gani sunod sa DOE, mas maayo nga ginaplanuhan ang mga kaladtuan para malikawan ang pag-usik sang produkto petrolyo samtang yara sa danan. Ginanunsyo naman ni President Ferdinand Marcos Jr. nga handa ang gobyerno maghatag sang subsidy sa mga sektor nga matamaan sa sininga saka sang bili sang petroleum products dala sang ginamo karon sa Middle East. Kagyari naman ang pangpabalo namon nga pangpag-good vibe sa inyo sini nga weekend. Kilala ang Alcatraz kung The Rock bilang presuhan sa mga pinakamalala nga mga kriminal sa adto. Kutob sa mga may diferensya sa pamatasan nga mga inmates sa mga presuhan ginasaylo diri. Halin sa isa ka maximum security penitentiary subong isa na ini ka tourist destination. Nag-VIP tour kita diri sa tripping ni Roming inawas at 9 a.m. diri lamang sa Digicast Negros. Ginakabig sila nga mga hybrid athletes o kung mga atleta nga nagapangibabaw sa multiple sports discipline. Kabahin sa ilang duha ka mga student athletes sa Bacolod nga nangin madinalag-on sa weightlifting competition. Aton sila kilalahon sa sini naman nga episode sang Bida sang Liga sa Domingo nga adlaw. Shout out anay sa atong live viewers subong nga hapon. Si Ma'am Jubea Yap Janala, mayang hapon Digicast Negros, mayang hapon Choy Ruming Subaldo, salamat ma'am. Mayang hapon Negros ang Banilin Dol Sunyo. Si Mirna Garido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Payao. Si RH Tata, good afternoon NIR. Si Gloria Bantige, good afternoon Digicast watching from Pulupandan. Si Romel Mahilom Galio, mayang hapon Digicast watching with Tony Hernan. Si Romy Hisem, maayong hapon Digicast Negros. Si Jolly La Chica, maayong hapon sir kag Digicast Negros viewers watching from Purok BM, Barangay Takuling. No? Kag salamat sa pagtutok sa gihapon sa Digicast Negros. Kag amuyad tong top 10 ka mga balita sa Negros Island Region. Tubtub sa Lunes. Enjoy your weekend.